Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, pabalay nga programa ni Mayor Benitez maumpisa na sa masunod nga tuig. Tradisyonal nga mga jeepney sa syudad sa Bacolod nagapabilin nga status quo sa modernization program. Sa balita national, IRR sa SIM Registration Act ipagwa sa Disyembre 12. Voter registration sa barangay kag SK elections magumpisa sa Disyembre 12. Sa balita international, pulo at patay sa paglupok sa isa ka religious school sa Afghanistan. Sa sports, Australia nakasulod sa knockout stage matapos ang 16 katuig. Samtang Tunisia, ginpierde ang defending champion nga France sa FIFA World Cup. Balita entertainment, Hannah Arnold yara na sa Japan para sa 2022 Miss International Pageant. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga facts na hanungod sa ancient Egypt. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Huwebes, Disyembre 1, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, sa aton detalye sa mga balita lokal. 100% na nga maumpisahan sa pagpatukod ang inaduso nga pabalay sa administrasyon ni Bacolod Mayor Albi Benitez sa masunod nga tuig. Ini matapos nakapirmahanay na sang Memorandum of Agreement si Benitez upod sa tiglikom sa Department of Human Settlements and Urban Development nga si Jose Rizalino Jerry Acuzar kag Chief Executive Officer sa Pag-ibig nga si Marilyn Acosta. Sa Interviews Action Hotline, ginpahayag ni Bacolod Councilor kag Committee on Ways and Means Urban Poor Housing and Resettlement and Trade and Commerce Chairman Vladimir Gonzales nga 10 bilyones pesos ang ginpain nga pondo para sa pabalay. Suno kay Gonzales, masunod nga tuig umpisa na ang konstruksyon sang 10,000 ka mga housing units. Dugang pa ni Gonzales, ang pabalay sa lokal na gobyerno sa Bacolod ang pagatungaon sa 3 ka bracket depende sa masarangan bayaran sa mga informal settlers families. Nanawagan si Councilor Celia Flor, Chair ng Committee on Market sa mga nagapanag-iyas ng pwesto sa Manukan Country nga magsunod sa ginkasugtan nga compromise agreement sa syudad. Suno kay Flor, mas nagsaka ang koleksyon sa bahin sa Central Market, Burgos Market kag Libertad Market subong nga 2022 ikumpara sang 2021. Pero sa bahin naman sa Manukan Country, ginpahayag ni Flor nga nagahawot-hawot ang koleksyon sa may mga utang. Suno sa konsehal, may effort sa pagbayad ang mga negosyante sa Manukan Country pero tuman kagamay. Ginklaro ni Flor nga wala anay sang tika nga pagpasira sa Manukan Country kasunod nga sa subong nga adlaw may patigayonon nga pagsinapol ang local market committee. Sa impormasyon ni Flor, base sa compromise agreement, sarang mapasira sang syudad ang pwesto kung mapastawan sa pagbayad sang duwa ka sunod-sunod nga bulan, magluwas pa sa ila bulanan nga renta. Nagpangabay na si Flor sa updated nga report sa mga nagbayad sa syudad. Central Market alone nag-increase by 1.5 million ang ilang collection, no? As against bala sang previous nga 2021 kag up to subong nga 2022 nga the same dates, no? So amo man ang South Public Market nga Libertad kag ang North Public Market nga Burgos. So ang Manukan na nang ginahulat nakon, ti daw gahawat-hawat man sila, hawat-hawat man ang kita. Kabahin sa pagpahayag ni Councilor Celia Flor. Nagapabilin nga sa status quo ang mga traditional jeepney sa siyudad sa Bacolod samtang pending pang sabat sa Department of Transportation angot sa modernization program. Sa Interviews Action Firing Line, ginpahayag ni Junjun Asis ang Estone nga ini ang ginpalambot sa ila ni Bacolod Mayor Albi Benitez pagkatapos ng pagsinapol ng ginpatigayon. Suno kay Asis, ginatrabaho nila sa karon ang ilang mga papeles agon matagan sang endorsement para ma-renew ang ilang rehistro sa Land Transportation Office nga hindi mailisan ang nakabutang for hire sa ilang prangkisa.
Duha pa ni Asis nga kung makompleto na nila ang mga papeles, si Mayor Benitez sa mismo ang magadala sini sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa tuyo nga matagan sila sang Probationary Authority nga makabiyahe bilang for hire sa piha nga kalakip sila sa traditional nga masalakyan. Kalakip sa mga proseso, amo ang masalakyan nga nag-expire ang prangkisa sang 2020, 2021 kag 2022. Nag-umpisa na ang syudad sang Bacolod sa pagrehistro o paglista sa mga ambulant vendor matapos na aprobahan sa final reading ang ordinansa nga nag-regulate sa sining nga sektor. Suno kay Councilor Celia Flor, ang chair sang Committee on Market kag author sang ordinansa, ang mga ambulant vendor ang dapat marehistro para ma-regulate kag mag-comply sa mga permit kaangay sang special permit kag may health card. Dugang pa ni Flor, prioridad ang mga residente sang syudad sang Bacolod kag gina-require sila nga magsumite sang COMELEC registration. Ginehemplo ni Flor ang nag-viral nga ginaulod nga fried chicken nga mabudlay malocate bangod wala sa nga may manugid. Suno kay Flor, ang ambulant vendor ang dapat may ID, ang ilang mga food card kag pagabutangan sang sticker. Ang pag-regulate sa mga ambulant vendor ang kabahin man sa pagsinapol sang local market committee sa maabot nga Biyernes nga adlaw. Gasugod na kita sang rehistro, gasugod kita listing sa mga vendors, kag dapat marehistro sila. Because hindi kinaton sila ma-regulate kung hindi sila registered, and they should comply with the permits, with the necessary requirements. Duga nga pagpahayag ni Councilor Celia Flor. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, ginapangabahay ni Councilor Jude Tadeo Saison sa publiko nga i-avail ang 20% discount sa tiyon nga magbayad advance sang real property tax o kon RPT para sa 2023 karon nga bulan sang Disyembre. Suno kay Saison, maka-avail sang 20% discount ang magabayad sang full nga RPT. Ginanunsyo sang konsehal nga sa Disyembre, bukas ang City Treasurer's Office Land Tax Division sa adlaw sang Sabado sa Disyembre 3, Disyembre 10 kag Disyembre 17, kag bisan holiday sa Disyembre 8 kag 30 para magbaton sang bayad. Ginklaro ni Saison nga sa masunod nga tuig, wala na sang discount kag balik sa regular ang balayran. May nag-campaign ka for early payments. Kaya kung mag-early ang payment, gusto lang may less ka 20% no, sa imo balayran for early payments. Ang kabayan sang pahayag ni Councilor Jude Tadeo Saison. Target naman sa mga manugbaligya sa palupok sa siyudad sa Bacolod nga makumpisa baligya sa December 15, 2022 sa likod sang Pope John Paul II Tower. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Melchor Deriada, miyembro sa Bacolod Firecracker and Pyrotechnics Vendors Association, padayon pa karon nga ginaproseso ang ilang mga permit. Suno kay Deriada, natukod na ang 62 tanan ka mga stall kag nagahulat nga ma-inspection ang lugar sang Bureau of Fire Protection kag kapulisan. Sa pagbanta ni Deriada, kapin 5,000 ang ilang nagasto sa pagproseso sang permit, 7,000 pesos sa pagpatukod sang kiosko kag ginatunga ang sang 62 ka mga negosyante, ang 50,000 pesos naman nga bayad sa renta sa lugar. Kaya nga mo ni permit sa buong under process pa na. Pero natagaan na kami sa region, sang OP. Tapos, ang amon nga, ang amon nga, ng special permit, ara naman sa NGC. Kabahin sa pagpahayag ni Melchor Deriada. Apektado sa reshuffling ang ipatuman sa NFA Western Visayas sininga semana ang duha ka mga matagas nga opisyal sa amo nga ahensya. Sunod kaya na General Manager Epifanio Cosca sang NFA Negros Occidental. Ini siya ang nagpungko na bilang tagpamuno sang NFA Iloilo umpisa sa itong adlaw nga Martes. Samtang Lunes naman gipatigan ang turnover ceremony sa iya ginbakante nga pwesto. Duga pa ni Costa, magaserbi naman bilang talos nga General Manager sang NFA Negros Occidental si Glenda Paz nga amuman ang iyang ginbuslan sa Iloilo. Sa piyak nga bahin, sa piyak sa natabo nga reshuffling sa ilang hanay, ginpasiguro ni Cosca nga mangin prioridad sa gyapon sa ilang ahensya ang pagpamakal sa humay sining nga bulan sa Disyembre sa tuyo nga malambot ang ilang target nga buffer stock sining nga tuig. Ginluthang patay ang driver ni Negros Oriental 3rd District Congressman Arnie Teves sa Banwasang Santa Catalina, Negros Oriental, Lunes, Nobyembre 28. Ang biktima ginkilala kay Giovanni Catubay, 38 anyos, ang managay poblasyon sa amuban nga Banwa. Suno kay Police Lieutenant Colonel Miguel Andeza, ang spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office sa Norpo, nagadulog sa isa ka tiyangge si Catubay sa gulpi nga ginpalapitan sang riding in tandem kag ginluthang. Dead on the spot si Catubay matapos makaangkol sa madamong
mga pila sa lawas. Na-recover naman sa crime scene ang napulo ka basiyo sa 5.56 caliber nga armas kag isa ka naglupok nga bala kag deformed slugs ang kalibre 45 nga armas tathanga. Sulod kay Andesa ginembestigahan pa sa kapulisarang motibo kag ang suspetsado sa likod sang krimen. Action Radio Philippines Standard Time, 7:09. Implementing rules and regulations sa SIM Registration Act ipagawa sa Disyembre 12. Samtang Disyembre 12, mag-uumpisa man ang voter registration sa barangay kag SK elections. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako magulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay Kay Marity Riley na hakayaw, morning liwat, kag happy birthday liwat kay Rodrigo Soria, no? Karon nga adlaw. Miss Georgia Gargasiran, morning man sa imo, nya morning action boy, and Miss Dorel, happy December. Same to you, Miss Georgia. Kumusta na dira si Frances? Kay Ana Sinoro, good morning man. Janelo Sanzino, salamat, no? Kay Desandra Bulior Magallanes, good morning sa imo classmate, no? Sa kay Migota Leo Talaban dira sa may Manghanoy, barangay Manghanoy sa may La Castellana. Happy 60th birthday kay Evelyn Zamora Nicor alias also known as Dada o barangay Manghanoy, La Castellana, no? Dada, no? Evelyn Zamora Nicor, happy birthday. Kaya kay Raner Aldo, morning man, tamiyan nyo lang ang Tibay family, kag Aldo family nga nagapangape. Kay Evelyn Pumuseno, maayong aga man da sa imo. Robert Roma from Isabela, good morning man. Sa kay Christine Minias Villalobos, happy first day of December kuno baw. Kuha na gid ba na Paskong Pasko ang feeling na gid ha. Ray Flores Barrioga, kag Rochelle Evangelista. Good morning. Kay Juliet, watching from Tangub, Bacolod City. Miss Jinky de Alagdon, maayong aga man sa imo. Kag dira man sa kay Stella Marie Celis,
Good morning man sa Bago City. Alex Montesa, araman nag-upod sa aton. Si Miss Homa Lumena, good morning dira sa imo madam sa may Gardenville subdivision, no? Sa kay Lalaine Grace Ibarra, good morning. Kag kay Jean Buarom, kay kumari Kudubico Virgil Ligaspi Coloso, good morning man. Kag kumusta ka na? Sa kay Marcy Rumbines Junio, dira naman sa Don Jorge Araneta, maayong aga dira sa imo. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines, dira naman sa may Banwasang Hinubaan. Maayong aga dira. Sa Alagad Radio dira sa Banwasang Hinubaan, maayong aga dira sa inyo sa naga-monitor dira. Nga sa diin naga-live man dira ang Action Radio Bacolod, no? So salamat, good morning dira kay migo te Eric Tenerife, no? Kag sa aton nga mga ka-aksyon naman sa mga drivers naton, tricycle drivers, e-bike drivers, mga taxi drivers naton, bus drivers, jeepney drivers, modernized man o kung traditional. Good morning gid sa inyo, no? Kabay nga mahatagan sa solusyon ining sitwasyon sa aton nga mga traditional jeepneys diri sa siyudad sa Bacolod, no? Kag it would also happen in all parts of the country kung ma-fully implement na ining Jeepney Modernization Act, no? Sa aton sini nga gobyerno. Kag good morning man sa tanan nga nagapangapi sa mga kapihan, no? Kay Kagawad Imbong Jocampo maayong aga. Standby na sa mga balita national. Kag Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gintala na sa Disyembre 12 tuig 2022 ipagwa ang Implementing Rules and Regulations sa SIM Registration Act kag mag-epekto ang lay sa Disyembre 27. Ang National Telecommunications Commission ang nag-draft sang IRR kag nag-schedule sang public hearing sa Disyembre 5. Sa idalom sang IRR, ang SIM card user mahimo magparehistro sa iya numero sa sulod sang 6 ka bulan kag pwede mapalawig sang dugang 4 ka bulan apang automatiko ini nga ma-deactivate kung ang SIM card wala na rehistro sa gintalana nga period. Sunod sa NTC, may penalidad ang sinuman nga maghatag sang sala nga impormasyon sa patigayunon nga registration. Ginpahayag ni NTC Deputy Commissioner John Paulo Salvahan nga pagkapreso halin 6 ka bulan tubtub 2 ka tuig o kon penalidad nga hindi magdumo sa 100,000 pesos.
Mag-aumpisa ang voter registration para sa barangay kag sangguniang kabataan elections sa Disyembre 12, 2022. Ginpahayag sa Commission on Elections sa COMELEC, magalawig ang registration tubtob Enero 31, 2023. Sunod sa COMELEC, pwede makapadulong ang mga magparehistro sa Office of the Election Officer o kung sa mga satellite registration sites sa ilatag sa kamalugar, halin Lunes tubtob Sabado, las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon. Pahayag pa ni COMELEC Chairman George Garcia, ilabatunon ang mga registration applications sang first-time SK election voters kag mga regular voters, transfer of voter registration record, reactivation of voting status kag correction o kon change of entries in the voter registration record. Samtang madayon ang Register Anywhere project o kon RAP pilot testing activity masunod nga bulan. Dugang pa ni Garcia nga suno kay COMELEC spokesperson Rex Laujanco, pati gayon ang RAP kada Sabado kag Domingo halin Disyembre 17, 2022 tubtob Enero 22, 2023. Mag-aumpisa naman sa Disyembre 9, 2022 ang registration para sa mga overseas voters. Sunod kay Commission on Elections Chairman George Garcia, maumpisa man ang overseas voter registration sa Manila Economic and Cultural Office sa Taiwan. Samtang sa Disyembre 11, mag-aumpisa ang registration sa mga embahada nga nag-ooperate halin Domingo tubtob Huwebes. Ginpahayag ni Office of Overseas Voting Director Sonia Bea W. Luzada nga ang mga Pilipino nga natalana nga maghalin sa pungsod ang pwede makaparehistro para sa overseas voting sa Manila. Matapos ang overseas voting registration sa September 30, 2024. Nagumpisa na ang Pilipinas kag Estados Unidos sa pagtalakay angot sa posible kasugtanan sa pagtukod sa nuclear plant, pero pahayag sa Philippine Nuclear Research Institute o PNRI nga bukas pa sila sa pagpakigsugilanon sa iban pang pungsod. Madumduman niya ginpahayag ni US Vice President Kamala Harris sa iya pagbisita sa Pilipinas nagligad nga semana nga 123 agreements sa tunga sa nga Manila kag Washington nga maghatag basehan nga legal sa pag-export sang American nuclear equipment sa Pilipinas. Suno kay Carlo Arcilla, Executive Director sang PNRI, nga kalakip sa nagapalabot sang bulig sa Pilipinas sa kinanglanon nga nuclear ang South Korea nga may planta nga pareho ang modelo sa pungsod. Dugang ni Arcilla, pwede nila dumalahan ang planta sa sulod sang 5 ka tuig. Ini ang pinakamadasig nga paagi para mabutangan sang nuclear power ang pungsod bisan 620 megawatts. Pila sa mga ginalantaw nga options sa gobyerno among France, China kag Japan nga madugay na nga nagagamit sang nuclear energy. Target naman sa Bureau of Corrections nga makahilway sang tubtob 700 ka persons deprived of liberty sa nagkalaylayan nga prisons kag penal farm antes matapos ang tuig. Sunod kay Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang, may minimum nga 300 tubtob 500 ka PDLs ang planong hilwayon apang tuyo sining ang palambot sa 700 ang mapagwa antes ang Pasko o kun antes ang bagong tuig. Duga pa ni Katapang nga target man nila nga mahilway ang mga maedad na nga mga PDLs. Palayag pa ni Katapang nga tama na kagutok ang sitwasyon karon sang tanan nga penal colonies lakip na ang New Bilibid Prison. Ginapa-review sa karon sa pila ka senador sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang mando nga ginadumili ang pagbaligya sa imported nga pompano kag pink salmon sa wet market umpisa Disyembre 4. Sa iya nga privilege speech ginpahayag ni Senator Raffy Tulfo nga anti-poor ang mando sang BFAR kag nagapakita sang diskriminasyon batok sa manubaligya sang isda sa wet markets. Una diri na saad sa BFAR Fisheries Administrative Order No. 195 nga ginadumili sa mga manubaligya sa wet markets ang pagbaligya sa imported fish products kag institutional buyers pareho sang hotel, restaurant kag kompanya nga may canning kag processing industries ang mahimo lamang nga magbakal. Action Radio Philippine Standard Time, 7:22. Ang atong dugang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Kag sa aton mga ka-aksyon dira, mag-inom sa super fiber. Kaya ang super fiber isa ini ka premium quality nga colon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tao. Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Champion Superpower with X10 technology. Alright! Good morning sa gihapon. Sa tara nga nag-upod sa aton subong sa Facebook Live. Kag sino tong last maging Tammy Ocean Boy? Actually, do madula na ko sa konta kami kay Stella Maricelis be. Stella Marie Celis. Dili lang. Okay. Good morning, Jojo de los Santos. Kay Alan Louie Himotea. Good morning, man. Monitor sila dira sa may Kaliling Kawayan. More power sa program. Salamat, gid. Kay Ka Patrick Saladares, good morning sa imo. Dira sa may Moises Padilla. Tamyaw niya lang family Saladares sa Sitio Upper Benavista, Barangay Quintinremo, nga nagapamatigid. Subong sa kapihan ni Nonoy Patong Saladares. Malanda nga pangapya. Enjoy your coffee. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning sa imo. Happy 1st of December. Love from Minnesota. Kay Doc Matt Mayo, Mandra, hello Doc. Kay Miss Lilian Bermudez, good morning, watching from Bago City. Cecil Bekbek, good morning man. MJ Season Maninoy, good morning sa imo. Kag ginag-greet niya lang sang happy birthday si Christopher Hison. Kag may lang nga pagpangapi kay Napsak. Thank you. Napsak, morning sa imo ha. Yes, from Chateau Elise. Si Grace. Grace Mustre. Sino? Napsak. Hindi na siya. Si Whip. Kung galing nipsak to yan, no? Nipsak to yan, ito. Lain niya si Napsak. Cecil Bekbek sa may barangay, captain nila nga si Mr. Remy Halea, morning lang. Si Sally Magwad, Juanito Belly, Sally Magwad Juanito, ni Guro ay. Tapos Belly Belieza, kag Fernando Jaime. Si Kagawad din mong Jokampo, na. Morning, yes. Kagawad. Morning. Upod kay Cap Vito sa Barangay Hall. Ara sa Barangay Hall. Asla kay Chona, Action Boy, nagapangapi.
Ano? Wala sila sa kay Cho, Wala, nagaparte. wala. Kaya ra sila sa barangay hall. Correct. Sige. Si Ma'am Luisa Ling Melos, Araman is also watching with Yes, good Melchor morning, Melos. Ma'am Louie. Good Lily morning. Bermudez. Good morning, man siya sister. Ay, sister ni Miss Lilian Bermudez from Si Bago City. Si Lily. Lily. Morning sa mo, Lily. Puro sila mga L, no? Kanami sa ilang mga name. Lily. Lily and Lilian. Kung may manghod, pagit sila goro, si Lilo. Lilo Kasi kung may mangod sila guro si Lilybeth. Perfect, correct. Oo. Lilibeth Joy. Listen ko daw mga lula nila, kung mga may mga lula, lablang nga buhi pa yan. Yung magulang to nagtaliwan ng lula nila yan. Kung mag-edad na, nataw ko na sila mga lilipaton. Na? Stop. Na-insert pa ba? Kevin Tinero, morning. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Tayo na, balita international na pulo ka matao ang nagkalamatay matapos na nagluntad nga paglupok nga nag-igo sa isa ka religious school sa Afghanistan. Nagluntad ang paglupok sa Aibak sa Samangan Province sa din madamo ang pilason sa insidente. Ginapaabot sa motoridad nga magataas pang kadamuon sa mga nagkalamatay bago nakaagom sang malala ang kahalitan sa ilang lawas ang mga pilason nga biktima. Sunod naman kay Interior Ministry spokesman Abdul Nafi Takor nagapatigay na sang maidid nga investigasyon ng security forces sa nga Taliban. Samtang wala pa sang grupo ang nag-ako sa nasambit nga insidente. Samtang sa aton balita naman sa patag sang negosyo, ginalantaw sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga magalambot sa 7.4 tubtob 8.2% ang inflation rate sa bulan sang Nobyembre. Sunod sa BSP, may posibilidad man nga malapawan ang 7.7% nga inflation nga na-record sa naligad nga bulan. Samtang ginapaabot naman nga magapabilin sa mas mataas sa 2.4% ang target range ng gobyerno sa Consumer Price Index sa bulan sang Nobyembre. Ginaangot naman sa mahal nga balayran sa elektrisidad kag agricultural commodities tungod sa Bagyo Paeng ang ginapaabot nga pagsaka sang inflation. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 48 sentimos, Singapore dollar 41 pesos kag 50 sentimos, Hong Kong dollar 7 pesos kag 23 sentimos. Kag sa aton nga balita entertainment, yara na sa Japan si Hannah Arnold para sa pag-intra sini sa Miss International 2022. Sa nga social media account, nagpost ini isang picture nga nakasuksok sang nagaduag ube akon violet nga Filipiniana nga may uyat nga gamay nga hayahay sang Pilipinas. Ginpasalamatan sini nga fans kay nagpangay isang pagpangamuyo agud makuha ang titulo. Ginkoronahan ang masbate beauty queen bilang Miss International Philippines 2021 sadtong Hulyo 2021. Pati gayon naman ang coronation nights ang Miss International 2022 sa pageant sa Disyembre 13 sa 2022 sa Japan. Sa balita sa sports, nakasulod na sa pinakauna nga kahigunan sa nakaligan ng 16 anyos sa 2022 FIFA World Cup ang Australia matapos makaligad ang 16 anyos sa silin naton. Ini matapos ginpierde sini ang Denmark sa ilang hampang sa Group D sa knockout stage sa score nga 1-0 nga ginpatagan sa Al Janoub Stadium. Nakascore pagi sa nga breakaway goal si Matthew Licky sa second half sang hampang. Bangod sini, pagatubangon sa Australia ang winner sang Group C nga amo ang Poland, Argentina kag Saudi Arabia. Napierde naman sa Tunisia ang defending champion nga France sa score nga 1-0 sa ilang hampang apang hindi ini nagkaigo para malakip sa last 16. Bangod nanguna sa gihapon ng France sa Group D matapos ginpierde sa Australia ang Denmark. Naibaluan nga ang France Le Bleu ang unang team nga nakasulod sa next round matapos magdaog sa duha ka opening games nila. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32 sa sinigabahin sa aton nga pagpangalagad. Naman, bisita naton karon ang aton amigo si Mr. Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. Sir John, good morning and welcome to this Action Radio sa liwat. Good morning. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan.
Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas.
Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ilang komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat din nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor. Sa aton balita espesyal, pagkatapos lamang sila. Okay, sige. Morning dira sa kay Fernandez Eric, no? Kay Jose Rizon Lapinig Junio. Aboy, nadula ng ponytail nga buhok from LLP Building Office. Nadula ko ng ponytail mo nga buhok. Yes, kaya dapat hindi na siya pirmi pong sunatan hair to avoid damages. To avoid damages. To avoid entanglement. Yes, Muna? entanglement. Ay, hindi ba? And frizziness. Frizziness. Amo nang frizziness. Ina daw ga kinapot ng mga, abi ko entangled na sa panahon. Tangled hair. Meron naman tangled hair. Sige. Vance Villa, kabay pa kuno tuod mabalik ang Yuhom Village nga pabahay sang mayor sa Bacolod. Hopefully kabay pa I think daw kuan man sila daw seryoso man kay decided man nga mapatindog ining may nagpermahan na sila sang disod. Di ba? Ara na ya. Lito Dayap, good morning dira sa imo kay Juvie Monares. Good morning man, no? Sa imo dira, no? Kag Kurt Nathaniel de la Torre, dira sa may Hacienda Guba, no? Sa Maaw Central, no? Sa Dulunan sa Dampi, no? Kag dira man kay
Bibing Merly Rivera sa may barangay Maaw. Damo ko talis na sa Maaw, no? Si Suzette Morales, aramanda sa Fermina. Yes, bala. Oo. Kadamo, gid siya. Si Arnold, o sa lunhan lang, pagka mailom, marata sa kanday Arnold Villanueva. No? Kapitan Ike Torres da, maing aga. Yes, kay Maninoy. Good morning, landa ka Maninoy. Ay, birthday, gilis ang anak ni Kuano, ni Hada ko Sino? Jocelyn Song Comedia, oh. Ay, aba. Nga si Divine. Oh. Divine. Uy, bongga ka ngalan. Happy Gabi, birthday, Divine. So, ang ngalan galing ni Divine is Divine Song Comedia. Oh, birthday. Saka, ano gid siya yan? Perting birthday ni Divine. Divine, happy birthday sa imo, ha. Si mama mo da kabalo, kay si mama mo ya gapi pararagina para sa birthday mo ya. Mo ini aga pabaya. Basta? Correct. Wala ka ba? Siguro doon talang si Divine nga hindi niya lamayo may parar ni Jocelyn Song Comedia. Eh, sa pangandando ka kuano do ulan-ulan do hindi dasig magmala ang lamayo. So, yes. Mahirap na. Why man bagyo, no? Why bagyo Oxendors? So, wala pa man. Wala siya, no? Check mo. Why bagyo? Wala. Ordinaryo lang pag ulan eh. Yes. Okay, sige. So, standby na kita. Sa balita, espesyal mga ka-action. Standby. Aksyon Balita Morning Edition. Espesyal! Alright! Energy! Good morning! The diesel kay. The diesel bla. Diesel. Amat-amat sa bla. Kaya sa rin, naburhot na tayo. Burhot na diesel. Amat-amat na na ikang dasig. Basta? Stop! pa na yan ay mo. Dapat i-fuel ta nga to niya December. 1st of December. 1st of December. Wow. 24 days to go na lang mga ka-aksyon. Pasko na. Laing gid akong magtungtong ng December action with energetic gid ang mga tao. Yes, so ka na mo isa na ko da. Isa ka sa na da. energetic. Uy, okay. Ano to? Happy birthday liwat sa kay Aksyon Wilma Sugaton. Aksyon Wilma, happy birthday gid sa imo. Happy birthday Mother Wilma. Kabay pa nga madala mo ang imo mga dalalon karon diri sa station. Yeah. Sugaton masyas dalom eh. Sugaton gali. Oh, inano na imo, yung makaon ka lang gid siya. Ara si Nunoy, ara si Kuya. Si Nunoy. Noy. Noy gali, Noy pag si Ano Kuya. pang mag-umo mo ngalan sa tao? Ti palit ka maklawig bala. To. Kuya sa kaway. Para do ka hindi time ano bala. Happy birthday man sa kay Cisco Benyang Carmona. Dara sa may Purok Fatima 1 sa may Barangay Road. Good morning, happy birthday sis Benyang Carmona. Kabay pa nga mangin malipayon ka man sa karon nga adlaw, no? Yes. Amigo ko man gali birthday niya mas mong si Rafi Hirona dira sa Bago City. Happy birthday sa imo, no? Happy birthday kung action Wilma siling ni Miss Lalaine Grace Ibarra. Happy birthday man sa kay Evelyn Zamora Nicor, also known as Dada, o Barangay Manghanoy, La Castellana, senior citizen sa. Oy, Dada! Dada mo sang birthday today, Damo birthday mo sa December 1, no? Oh, sige, happy birthday dira sa imo, Dada. Karon man nga adlaw. No, damo pagit birthday actually, galing kay hindi na ko kadumdum sa iban eh. Hindi ko na madumduman. Sige, ikaw. Dumamayo kay basi magsunggod sila blaw. Hindi kay pero okay lang na siya. Basi ko dumduman ko bla kag imbitahon ako tanan balati ka budlay. Si Divine Song Comedia. Gani. Birthday man ni Divine, bata ni ihada ko Jocelyn. Sige. Yes. Sige Sige. Sige Ma'am Van. Daso naman ang aton niya ponytail kay basi makarakas atong buhok bla. Kasi makabuwas pa rin ako buhok bla. Gaunot na ng buhok ko. Ang amal ni Miss Georgia kuno the whistle bomb kuno energy mo Miss. Ay kala in whistle bomb. Amo na Miss G para do gina-welcome sa December. Tsakto na daw whistle bomb dod kay mas gawin ka pa ni Hola na bla. Adi walik mo lang ni Hol. Boom. Gagamugin na ka. Gagamugin na mo ya. Mo na oy. Hindi na nga biting plok.
Tiyara na makabakal ka na sa mga pike. Oo. Kanama si hindi mo sumunod siya. Excited ka pa. Kalupan mo na ba? Tara, bantay na. Iban ka mo pa nadlunggan, no? Ga mo pa nadlunggan, katapon pa nadlunggan. Tapos maplok. Wakagi kami nakabakal kami sila na biktima kami sina. Nabiktima ako? Lang grabe, grabe dasig-dasig gidya. Apas oo. Gamo gina pa. Kwitis ng imo. Ha? Kwitis na. Oo, Kwitis. tapos may mga gani Basta mo na. Oo. Basta maabot sa punta pluk. Ala ka, di ba? Ang lain na. Cover kagid blaw. Ang lain na pag pluk ya. Nakalabay lang yung baklan mo. Hindi lang, kung mo, kita mo sa kalabay, kita ka rin. Kita gano'n. Plok. Pag plok yan, pag tulong mo sa kalabay, gano'n patiwala niya ka. Ubus ang yung mga kwarta. Anyway, morning na kay Miss Rona, kay Daddy Jeans, kay Tatay Teddy. Good morning na sa inyo, sa Valladolid. Sige, Action Doors, balita special ta. Sige, diri kita sa aton balita special, Action Boy. Ini mga facts about sa ancient Egypt. Ancient Egypt. Ang Egypt sang una. Don't you know nga ang Egypt sa una ang pinaka-powerful nga nation? Nga man. Sila na sa pinaka-powerful nga nation. Powerful nation gid sila ya. Okay, kung sila ang Egypt damdamo sila yung mga army, mga soldado. Kadam no kagani nga ang kuan gani ato blang hindi blang kada Moses to kagang mga Israelites. Ara gani sila do bihag nila daya sila nga country. Correct. Sila na pinaka kuan tapos ginsundan sa sulid ng Roman Empire la naman so lang Egypt diya basug-basug na yan. Sige. So ang Action Boy, ang Egypt actually located ni siya sa duka Africa kag Asia Action Boy. Located ni siya sa northeast sang Africa kag southwest sang Asia. Okay. Okay. So, ang unang Action Boy, ang ancient Egypt Action Boy, they lived along the Nile River. So, ang Nile River, di ba amo ni ginakabig nga longest river. So, next lang yung ang Amazon River. Amazon River, may diba? Yangtze pa na. Madamos ang river actually. Pero wala ginadara-dara. Pero ang Nile is a very well-known river. Ngati, draga kwan bla guro nag-agi si Moses atong ginbutang sa bla sa kwan. Wala lang takabalong. Hindi, wala to blang ginbutang sa bakag, sa basket. Ginpaanod sa do Nile River, do nag-agyan to, I don't know, kung saan nakabalo da. Sa nakakita to kay Moses blang nagala utaw-utaw to. Wala pa man to that time ang Bago River eh. Why pa to? Ito pa to sa Nile River. Wala pa to. Ang mga malugo why pa na. Malugo River. Kala kagang mga river pwede ba sa may sa may Sagay galape? Riverside? Hindi, hospital. Sa Sagay. Sa Sagay. Ang nila, Humugaan River. Wala pa na sa panahon na. So, dito to ginpaanod si sige. So, Action Boy, ang they lived along the Nile River Action Boy kay they were lucky kuno kay syempre mas dasig kuno ang pagtubo sa mga crops, mga dras laga ko asang ilang mga food nila Action Boy. Ang commerce dragagi mga nagdulong mga kwan mga products. Correct. That's why nga very progressive gina sila, very powerful nation na sila. Isa na sa reason ang Nile River. Okay. So, next Action Boy, they preserve bodies, gali ko, no? Mummified, mummification, mga mummies. Kaya, mga Egyptians, kung Action Boy, nagapati sila nga this would make their soul kuno live on forever. So, gina-mummify nila. Mo nagaling pagpati nga, gina-mummify nila, kagapati sila nga ang souls nila will live forever. Hamo na. Okay? So, next Action Boy, mayara sila sang 130 ka pyramids. Grabe, no? Ito pyramids na nila Action Boy, pwede pa nakabakod, kay made of stone pero mo na nga super super bakod siya, di ba? Kaya may mga bisan nga rin ang mga balay diri sa aton sa Philippines, di ba sa Batanes ang mga balay nila daw made of stones man kay tungod sa bagyo. Pero ilang nga pyramid diya ginahimo niya kay may kuan sila may papatim na kita mo pointed na siya, kita mo yung pagpatim sila, kita mo ang mga patay nila do na butang. Pero sa Pilipinas may mga pyramid man di ba? Diri sa Pilipinas, so di dampi man. Scam. Pyramids yun. Kala, Action Boy, pyramiding, gali mo yung business, gali. Open-minded ka ba?
Blingin mo ng ulo ko, din may pyramid sa Philippines man. Scam. Amo na siya ang bugas to sa una. Ano to galing bugas sa una gani? Dili man to yung bugas to nga ginapag. Ano? Tido ka mo man na nga ikaw ano to gay man nakadaha mo ito sa biktima mo. Basta yung pyramid na ya. Pyramiding, pyramiding na, di ba nga? Oh. Mabutang ka, may invest ka. Oh. Tapos after ko pila ka weeks, may saka ka. Oh. Tidilipay ka tidugay ka, invest. Saglay ka, ginakuha man to sa ibang nga invest to. Oo, na. Hasta sa muli, isang wala natin, nadula na to ang leader to. Kaluloy ang pinakaulihi. Pyramiding scam. Siling ko gid. Abi mo Egypt lang. Nga hindi may pyramid. This is manukoy wala. Ay, kalait. Pyramid scam. Tiyan mo lang na mahimo sa Pilipinas. Digital. Digital ang pyramid. So, next action boy, ang mga, di ba di sa ato niya, ang mga molds, may molds na bilang nga bread. Di ba ato niya, ginahaboy? Wala. Ginano ka pudding. Amo nang ginabaligya ni paring Bia Jonathan. Pero yung mga gamolds, di ginahaboy naman na guro yan. Ang mga manugpanos pa lang. Ang ba daw na hindi man panos, hindi pa sa panos, daw ng bakal. Manog pa lang. Pero namin tablang pudding, no? Meron ginanamihan ko nga magaluto. Pero sa ilayano yan ang molds niya sang ang moldy bread to action boy, ginahimo nila medicine. Correct. Pwede nga lang. Kaya rin, Egyptians were great at coming up with things to heal the human body. They use moldy bread to heal wounds quickly and stop infection. Puwerte, no? Puwerte, no? Puwerte. Sige, puwerte. Sige, bas iban. na. Sige, salamat, Gid. Action Dorel. Talakaw. Mga ka-action yung matiyan aton mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline, Direction Art Hupon, ang inyo dringan news team. Action Dorel Cabal. Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.